Bombo Business News. Ginanunsyo sa Department of Agriculture kung DA nga mas mapadasig na subong ang pag-apruba sa mga bakuna para sa sapat sa idalom sa Bureau of Animal Industry o kung BAI. Kasunod din isang pagpagwa sa DA sa Department Circular No. 33 nga nagabalhin sa pag-issue sa mga lisensya kag rehistro sa veterinary products halin sa Food and Drug Administration o kung FDA pakadto sa Bureau of Animal Industry. Bangod sa niyang tanan nga veterinary drugs, bakuna, biologics kag iban pa nga animal health products, kinahanglan anay nga maaprubahan sa animal industry antes mahimo ma-import mabaligya ukon mapanagtag sa Pilipinas. Sino kay Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa, mas mapadasig ini bangod ang mga eksperto sa veterinary kag laboratorio yara na mismo sa Bureau of Animal Industry. Ginpahayag man niya nga importante ni subong nga ginapaabot ang komersyal nga paggamit sang Avacli vaccine kontra sa African Swine Fever ukon ASF. Ginalauman nga maaprubahan ang nasambit nga bakuna sa baboy halin sa Vietnam sa mas temprano nga bahin sang ikatatlo nga quarter sang sini nga tuig, samtang maisa pa ka bakuna nga sunod pa nga pagahingadlan sang gobyerno sang Pilipinas. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ini nga exchange rate gan base sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines sa BAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP kahapon sang hapon. Maga-resume ang transaksyon umpisa alas 9 subong nga aga. 61 pesos and 61 centavos ang baylo sang isa ka US dollar. 7 pesos and 85 centavos ang Hong Kong dollar. 47 pesos and 60 centavos ang Singapore dollar. 16 pesos and 39 centavos ang Saudi Real kag 70 pesos and 30 centavos baylo sang euro.